Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapaguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-utod nga wala na bakunahan patay sa COVID-19. City Administrator M. Ang kinakabig nga alarming ang kaso sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa Bacolod. Sa balita nasyonal, 91% sa mga probinsya sa Pilipinas ginakabig sa gihapon nga high risk sa COVID-19. Pilipinas ginapabaskog ang kandaan batok sa posible terror attack. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Septyembre 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang suni. Alden Richards po. Sa host. Okay, good morning mga ka-aksyon and welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan Numero 1 sa mga naga-monitor dira sa Facebook, no? Dali lang gid ha kay kadamo pa sang gina plastar naton. Abalo ka naman ano? Good morning dira ka John Serda. Sakay Eliana Malikse, no? Annalyn Malikse. Good morning man. Sakay Connie Laparan, sa Pandanon DSB, Efraim Arus. Good morning man sa inyo mga dira, mga ka-aksyon naton dira sa Barangay Sumag. Si John Serna taga San Enrique, gali ni no. Erwin Dicatoria Gonzales, Mayang Agaman sa Barangay Maaw. Romel Gallo, amigo, kumusta ka dira sa Las Vegas, Nevada? Kag Melili Oligo. Good morning dira sa imo, no? Michael John Season. Migo ko ni Melili, may nakita ko nga sa ka-post nga daw. Sige lang Mugina. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Kag Ray Baryoga. Sa kay Ana Sidoro, good morning. Dennis Richard Tibor Roma, press, mga aga dira sa imo, no? Good morning kano, watching here from the Philippines. Ay, ito, correct, oh. Morning sa imo, Dennis, no? Mga aga. Arman Regalado, nagamonitor dira sa Isabela. Kay Jessa Saromines, sa may Barangay Kudkud,
sa may San Carlos ng Barangay Kudkudoy, no? Ruby Fukihara, Ohio gozaimasu dira sa imo, no? Kag kay Michael John Season, may agaman, of course, sa Remia Garcia, Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning dira sa inyo. Okay na? O, sige. Standby aray mga aksyon sa aton mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Patay ang duha ka magulutod nga lalaki bangod sa COVID-19. Kag sa report pareho ini sila nga wala mabakunahan. Ang mga napatay ang mga residente sa barangay Barago samtang anom sa ilang miyembro sa pamilya ang nagpositibo man sa COVID-19. Sunod kay City Administrator M.A. ang unang nagpositibo sa virus, ang 39 anyos na lalaki ng isa ka event organizer kang nagdaliwan sa itong Setyembre 1. Agosto 25 sa ini nakitaan sang sintomas kang isang hilanat, pag-ubo kag trangkaso. Setyembre 11, gimbawi naman sang kabuhi ang manghod nga nag-edad 35 anyos. Nagpositibo man sa virus ang 68 anyos nilang amay nga nabakunahan apang may mild symptoms lamang. Nag-negatibo naman sa virus ila Iloy nga 75 anyos nga nabakunahan man kontra sa COVID-19. Duwan sila mag-utod, ang isa 35 years old, ang isa 39 years old, pareho rin sila nga lalaki. Ang isa nagtaliwan sa September 3, ang magulang lang. Tuwa ang wala ma-vaccinate. Ang iba niya mga members sa household vaccinated. Ginakabig ni City Administrator kag EOC Executive Director M.A. nga alarming na ang death cases ng COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Kasunod sang 53 na nga kumpirmado nga kaso ang ilan record sa sulod sang 16 kadlaw sini nga bulan sang Setyembre. Sunod kay ang mayara pa sang duha ka mga death cases nga ila sa karon ginatinguan nga ma-confirm kung bala positibo man sa virus. Dugang paniang base sa datos sa talatapan kalabanan sang mga nagkalamatay ang wala mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Ini nga kaso ang ginalakipan sang mag-utod nga napatay sa among nga balatian matapos nga 8 sang ilang miyembro sa pamilya ang nagpositibo sa virus. Sa iba pa natong balita lokal, nagademanda naman ang National Democratic Front Negros nga ihatag sa mga miyembro sa NPA nga nakalalakpan pilason kag napatay sa engkwentro sa Banwasang Ilog. Ang tanan nga kinamatarong base man sa Comprehensive Agreement on Respect of Human Rights and International Law. Sunod kay Bayani Obrero, spokesperson sa NDF Negros, nagakangawa ang ilang hanay sa kahiluwayan kag seguridad sa mga pilason kag nalakpan nga rebelde. Ginapanawagan man sa NDF sa Ilog Municipal Police Station nga hilwayon ang tanan nga residente nga idaligar gindakop matapos ang naglundad nga engkwentro sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwasang Ilog. Pahayag ni Obrero, hindi dapat paggamiton sa kapulisan ang mga inosenteng individual para magpagawa sang sala nga impormasyon. Aligasyon pa sa NDF ang pagkilala sa mga sibilyan bilang mga NPA members ang pamagi lamang sa kapulisan agud makakuha sang pondo kag cash rewards sa idalom sang Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program ukon ICLIP. Ginklaro ni Police Captain Thursday Castillo, hepe sang Ilog PNP, nga ginpapuli nila ang 14 ka mga persona nga una ginimbitar para sa pagpangusisa matapos nga naklaro ang ilang ngalan. Ang 14 ka matawo ang natabuan yara sa encounter site sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwasang Ilog, nagligad nga Setyembre 14. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Castillo, hepe sang Ilog PNP, standard operating procedure para sa ilahanay nga usisao ng mga persona nga natabuan yara sa lugar sa enkwentro.
Ginklaro ni Castillo, wala nila ginapreso ang 14 kundi iyara lamang sa guwasang istasyon. Dugang pa sang hepe matapos ma-verify, wala sila sang may nakuha nga probable cause batog sa 14 rason nga ila inigin papuli sa amuman nga adlaw. Ini ang mapagklaro ni Castillo matapos ang press statement sa National Democratic Front Negros nga nagademanda nga hiluwayon ang maging imbitar sang otoridad. Pina-verify namin yung identification, sir, at tinanong sila bakit sila nandun. Wala man kaming makuha, sir, na probable cause para pailan sila na ng kaso. So, nirelease po namin sila. Hindi nga sila nakahimas ng reha, sir. Dito lang sila sa labas ng station ko po. Kabahin sa ang pagpahayag ni Ilog PNP Police Captain Thursday Castillo. Nag-aalaom naman si Metro Bacolod District Jail Warden Chief Inspector Felix Sariana nga dako mabulig sa TUP Visayas sa mga persons deprived of liberty pagi sa pag-atay sa libre nga skills training program. Suno kay Sariana, hindi lang mga PDLs ang mga benefisyuhan sa inyong programa, kundi narakit na diri ang pila pa ka mga jail personnel. Dugang pa ni Sariana ang highlights ang 3-point agenda sa TUP Visayas para sa MBDJ Male Dormitory, amo ang entrepreneurial trading and design thinking, livelihood and technical training, kag psychosocial kag mental health training. Ginaprepara sa Police Station 2 ang kaso murder bato kay Roland Laor, 23 anyos, pumuluyo sa Proclampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Si Loar ang ginatudlo nagpatay kay Lorenza Prado, 23 anyos, pumuluyo sa Gloryville Subdivision, Barangay 13, Syudad sang Victorias, kag alias Chris, nga pumuluyo sa Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Madumduman si Prado kag alias Chris ang gintiro ni Loar sang ini magkadto sa iya balay sa Barangay 2 sadtong Martes sang hapon. Suri kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sa Police Station 2, may pagbaisay nga natabo sa tunga sa mga biktima kag suspect bangod kulang ang kwarta nga ginbayad sa iya. Suno kay Pendon, hindi sila sigurado kung halin sa legal o kung illegal ang kwarta nga ila ginbayad sa suspect. Nagapanawagan naman si Pendon sa mga nakakilala kay alias Chris o kung sa iya pamilya sa Barangay Mansilingan nga kadtuan ang iyang bangkay sa Abbey Funeral Parlor Homes. 91% sa mga probinsya sa Pilipinas ginakabig sa gihapon nga high risk sa COVID-19. Handang Pilipinas, ginapapaskog ang kahandaan batok sa posible terror attack. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sa habon, nga epektibo garantisado, kagula sa...
kay Eduardo Labayen. Good morning dira sa imo, no? Kag kay Jeffrey Arcoyo. Nonoy Elmer Eliano. Tamyan niya lang pamilya Eliano sa Apolonia. Si mama niya, Pid Eliano, watching from Quezon City. Sa kay Gerald Hermino, Jack Pinongan, kag Sally Aoki de Sousa from Sam Village. No? Good morning, dira. Girly Coniendo, watching from Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia. Oh, sige, si Ruby Fukihara, maing agad na si mo Ruby sa Japan. Ayaw gozaimasu. Just in Japan. Ikaw, Biko, daw Koreana kaya mo. Ay, kala. It's a Koreana. It's a Koreana. Good. Angelica Niel, may agasi mo, G. Sige. Good morning man kay Chevitan. Good morning, mga kaksyon. Liog ko tamyo sa taga Narakawayan. Nagapamati sila ano yung pagbasa? Batwigas? Batwigas. Family. Tanhusay family. Salamat, Gid. Okay. Ara siya sa may Granada. Granada, Bacolod. Okay. Lito Dayap, good morning man. Kay Armando Salvador Arcas, good morning. Kay Miss Ana Sinoro, good morning. Layo si mo ba? Damdamo Ay, galing pa ka? Malakawan, oo. Kaya di ko nakita si Ruby Fukara. Tika damo sa ngayon sa comment. Sorry mga kaksyon. Damdamo sa natawan mo. Ako bala Sila kay... pa go, ikaw bala go. Ano? Suset Alunan, dira sa Hong Kong. Gerald Hermino, of course. Titing's Angels. Kagaya, si Tolara pa, Tess Duran. Mga agad dira sa imo, magkita da. Stingray, the Castle Kyle from Joe Valenzuela. Kita mo na? Kita ko na. Si Dennis, hindi siya kagwanta. Sa malawig na panahon, nakambal, di man siya nga kagwapa kay Dorel ba? Ang ba't ano naman yung nakaon niya, subong? Di kay gakwa di siya na kagi ni shock mo. Na-shock na siya sa kay Eden ba? Ayo. Nakita ko to gani ang my day niya. Uy, nakita ay sila nga doon. Nga nag-ano si Aksyon Eden sa San Enrique? Naglagaw siya? Or kay do duty yaman to? Naging kantuan si Aksyon Eden. Nadumduman niya nga arata si Kwan, si Dennis. Naghapit siya. Tapos pag-abot niya, kung nagaway pas Dennis, pag-abot niya, si Mr. President. Si Dennis kaya panghugas guro sang pinggan. Sang aquarium. Isda. Hoy kuno kambal din, hoy gani kuno ko-offer nga magpungko kay din kay na shock. Na beauty shock Na siguro. beauty. Or na starstruck si Dennis. Ay kala. Ngala ko, uy nakakita ay sila. Ay mo naglingkon ni din mo pagsulod. Ari ding president sang EFC. Siya dayon Dennis Richard Tiboroma. Nasyakit siya. Siguro mo, inano mo tayo man, huwag ko prepara. Matyaga ko kung ikaw maghapit, matumba na lang si Dennis. Naisang matumba. In-arthritis, gila si Dennis. Saan mo na bala? Mating kaya naman siya. Kaya ka isda. Ang ginalagas ang ginawa. Ay, kalay. So, muna Blackshun Boy. Nga nakalakadto to sa Aksyon Eden now. Hindi ko loko nga. Aba si Aga pa lang, nagkadto siya. Or patrol. Ito po niyang patrol. Basta, bot lang ko ka. Basta maging kadtuan sila, Goro. Sige. Amo na dapat daan kay Dennis, dapat ginashock na siya. Kaya kung planuhan, siya nga hapit ko da, hindi gina siya damo na siya alibay. Damo sa alibay, may mga may kadtuan sa Samuni, at sa Samuto. Yes. So, gultiho, kung ano mo sa gulpihon siya dapat. I-surprise mo siya. Ka-shock siya. Ka-shock siya. Pero para ka dance, kaya balagaan mo ko isda. So, shockon ko na lang siya. Shockon. Over trauma. May kagadra ka kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning and Doc Matt Mayo. Yes. Jinky de Alagdon. Kagay amigo natin Juan Bolgalio. Good morning. Si Kagawad no Walibuon is also watching. Ay, si Manino. Manino mo kasi. Si Soon Ara. Soon mo, Mike. Ara ginaya. Good morning. Mike Libuon. Sige. Kaya Leo Santuele Quirino, good morning. Monitor lang ko di from Makati. Kape tayo. Malang pagpangapita, sir. Kaya Kim Star Valencia, good morning. Dara sa Mahimamaylan. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning man. Si Randy Santisas listening.
Nagdulong sila. Nagdulong sila kay Nelmar. Kaya nga awan, damo dala. Karon lang, pwede nga karon ko lang istorya sorry, si Ma. sorry. Sige, pwede. Kaya para nga Pwede lang. mahatag ko si mo ang madalom nga rason sang sige. pagdulong kay Aksyon Then, Nelmar. i-briefing tang si Dennis nga ikaw na lang ma-explain. Kaya basta i-comment, ilibla ka rin kung ano mag-ito. Ako na lang, Dennis, mapabalot sa kay Dorel. Kung Ay, nga, galing. ang dulong dito si Aksyon Nelmar Madera. Hindi gid kalikaw si Dennis. Kaya katultol giniya si Aksyon Nelmar sang balay ni sang balay ni Dennis. Edwin Miranda Sr., good morning man sa imo. Kagay, wait lang, kay babalik ko dibla kay winalaktawa naman to diho. Jenny Solgon sa may Valladolid, no? Jamel Florendo. Si Jen guro napitan pa guro ni Aksyon din pagpuli. Si? Jenny Solgon. Sa Pahuan to, sa Babes Mangostan. Yes. Tiba siguro. Palapit na nga sa Aksyon din mo. Oo. Muna siya accommodate. Amo sa ka-happy tours. Happy Tours. Hindi ko daan bet ang pangibot kay tani nagsuksok ko pa Amerikana. Ay kilat Amerikana gidet. Timugas ka sang imo aquarium naka-Amerikana. Okay na siya dance Baligi ba dyan lang yung aquarium nugasan actually ka panglabatos. Ay ka panglaba siya galit. Sige, Marilo Kahilig, good morning man. Standby na kita nay sa aton mga balita national. For liver. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita national. 91% sa mga probinsya kag syudad sa Pilipinas ay nakabig sa gihapon nga high risk sa COVID-19. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III sa among area, 82% ang may mataas nga healthcare utilization kag intensive care units utilization. Duha pa ni Duque, nagapabilin man nga mataas ang fatality rate sa COVID-19 sa mga may edad na 50 to 80 anyos ngayara sa 4.9%. Ginpatag ni Duque ini nga numero ang mataas sa kumparar sa 0.39% nga COVID-19 fatality rate sa mga edad isa ka tuig tubtub 49 anyos. Sunod sa Health Secretary, ini ang kamangdanan nga dapat tatagan sang prioridad sa pagpabakuna ang A2 o kuna mga senior citizens. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginpabaskog sa gobyerno ang kandaan batok sa posible terror attack kasunod sa advisory sa gobyerno sa Japan. Sunod kay Roque, preparado ang kapulisan kag militar pero kinahanglan man ang kooperasyon sa publiko para mag-report sa mga suspicious labi na sa publiko. Ginklaro man ni Roque nga humalin pa sa Marawi siege naka-heightened alert na ang gobyerno.
Base sa advisories ng Japan, may nabaton silang impormasyon sa posibleng suicide bombing sa anong ka Southeast Asian countries, lakip na ang pungsod Pilipinas. Nagapanindugan ng Malacanang wala sa jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Suno kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, ginlapas ang ICC ang kinamatarong sang Pilipinas bago nag-intra na sila sa mga domestic affairs. Dunga pa ni Panelo, hindi pagpanugutan nga makasulod sa Pilipinas ang mga taga-ICC. Palayag ni Panelo, makapatigayon lang sila sa investigasyon kung ang pungsod ang wala sa judicial system kag kung mapapatudan nga wala sa interes ang gobyerno nasyonal nga magpamatbat sa mga suspetsado. Sa madumduman, kaginaprobahan sa pre-trial chamber sa International Criminal Court ang investigasyon sa crime against humanity na batok kay Presidente Rodrigo Duterte bangod sang akong pagpinatya na akong papumatay nga natabo sa iya sining drug war. Madumduman man nga ang Pilipinas ang nag-withdraw sa Rome Statute sadtong Marso 17 tuig 2019. Liwat nga magapapili si Mayor Sara Duterte sa pagkalkalde sa siyudad ng Davao sa 2022. Suno kay Cristina Frasco, spokesperson ni Sara, base sa alkalde magapadalagan ini para sa re-election bilang alkalde ng Davao. Ang manghod ni Sara nga si Sebastian Duterte ang magapapili naman vice alkalde. Una na nga ginapahayag ni Sara ang ilaging kasugtan sa iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga isa lamang sa ila ang magapapili sa national position. Sinabaloan ginbato ni Duterte ang nominasyon sang PDP laban nga magpapili Vice President sa masunod nga tuig. Sa tion nga magdaog si Sara sa 2022 ininang iya ikatatlo kag final term bilang alkalde. Ginumpisa na sa Bureau of Internal Revenue ang pag-usisa sa ginabayaran nga buwis ang 250 ka mga social media influencers nga inakabig top earners. Base sa BIR report kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ginpahayag sa DOH na paggawa na sa letters of authority para imbestigahan ang una nga 250 ka social media influencers nga may pinakadakong income. Sunod sa DOF, ginakabig sa BIR nga self-employed individuals sa mga social media influencers nga naga-income sa ilang nga post sa digital media. Bangod sini ginakabig sang BIR nga ang kwarta nga ila ginabaton ang dapat may buhis sa idalom sang Revenue Memorandum Circular No. 97-2021 nga gin-issue sa Agosto 16. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte si Solicitor General Jose Calida nga maghimo sang sulat para kay Commission on Audit Chairman Michael Aguinaldo. Iniago di pangabay sa COA nga magpatigayon sang audit sa pondo sang Philippine Red Cross kon PRC. Sa Talk to the People ni Duterte nanindugan siya kinahanglan ma-audit ang pondo sang Red Cross nga ginapamunuan naman ni Senator Richard Gordon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Kag sa aton mga ka-aksyon, Standby na sa Aksyon Report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Para kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian, si Noyme. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting